hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang upo kag sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat higo, feel mo detox ka na, cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang, di lang basta-basta, nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba, pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Congratulations, Rosie Takan, sang Barangay Airport Mandurriao. Tungod ikaw ang nagdaog sang bagong blender kag 700 pesos sa K5. Dakop ka, ilugo mo promo. Ako nagpasalamat kay Dr. Ramil Oy sa iya nga mga pa-premio sa akon. Sa wala ka pamati, dira, magpamati na kamo sa K5 News FM. Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga pa-premyo sa Dakop Ka Ilogo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Ganit may daog ka. K5 Dakop Ka Ilogo Mo promo. Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilugo mo, Ilogo mo, ilugo mo. Ilogo mo. Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may madagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop Ka Ilogo Mo promo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News
News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras las 7:21 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. De los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Miyerkules, Marso 12, 2025. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Sa forecast sa pag-asa, sa interview kay na sang Balitang K5 sa umaga with Engineer Charlie Depra, posible magalabot sa 38 to 40 degrees Celsius ang heat index, ang kapaang ang kaginot nga mabatsagan sang lawas ng tao subong adlaw. So water therapy gid, inom damo tubig, stay hydrated kag hindi magpatial sa init, agud malikawan ang heat cramps kag heat exhaustion kag ang heat stroke. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Sara, nagalantaw sa K5 sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Babatian man kita sa relay stations K3 FM Yagao, K3 FM Kalinog. Blessed morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sa mga estudyante, mga empleyado, himos na, may office, may klase, mang habon, DTX Beauty Soap. Maligo ka mo ha, DTX Beauty Soap ang habon, kag para walang so ng ilok, Klinika Deo Fresh. Para mabaako na immune system, likaw sa tangkaso, likaw sa balatian, pag tumar sang D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Presidente Marcos Jr. ginako nga nagbulig siya sa Interpol agud maaresto si anay Presidente Duterte. Trillanes ginagabig nga hard-earned victory ang pag-aresto kay Duterte nga iya gintawag nga berdugo. Publiko ginapahalong sa inanay nga halit sang rabies. Sa 7:25 sa aga sa Pilipinas, 61 days before Election Day sa May 12, local and national elections. Magapili kita sang mga kandidato sa pagkasenador, 12 kabilog, isa sa party list, kag local leaders. Kung sa probinsya ka sang Iloilo, maboto ka mayor, maboto ka vice mayor kag mga konsehal.
mabuto ka man na gobernador, vice governor, kag duha ka board members. Kung sa syudad ka sang Iloilo, ang butohon mo, city mayor, city vice mayor, kag mga konsyal, mabuto ka man senador, kag party list. So 61 days and barely 2 weeks na lang ka magasugod na formally ang kampanya sang local candidates. Hara na sila subong sa kabrangayan, sa masitso, nagapangamusta, nagapamariente, may mga caucus na. Although hindi pa sila officially makahambal nga botohon, pero indirectly, ara na sila dira nga nagapabatsag sa ilang presensya. So pamatiin ninyo, in fairness sa ila, may mga maayo man na sila nga mga intention sa pagserbisyo sa tao, mga discerning lang sa pagpili sa nagakabagay nga mga kandidato. Foro de los Pueblos. Sa 7:26 sa aga sa Pilipinas, ginbuyagyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagpangayo sang bulig sa gobyerno sa Pilipinas ang International Police agud maaresto si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang ipahayag ni Marcos sa press conference matapos na naglupad na ang eroplano nga ginsakyan ni Anay Presidente Duterte nga padulong sa Dahig, Netherlands kagabi. Interpol asked for help and we obliged because we have commitments to the Interpol which we have to fulfill. If we don't do that, they will no longer help us with our cases involving Filipino fugitives abroad. Suno kay Presidente Marcos Jr. Si Anay Presidente Duterte ginkarga sa chartered flight Gulfstream G550 alas 11:03 kagabing lupad nila from the Philippines pakadto sa Dahig, Netherlands. Upod niya si Anay Executive Secretary Salvador Meljaldea. Sangit mamangko si Meljaldea kung di sila makadto, ang sabat niya nga pabalang nga sabat ha. Inabalang daw binoyo nga sabat bala Ma'am Anali Bahade, Ma'am Laura sa Magaysay. Sek, saan po kayo pupunta? Aba niya sa impyerno. Sa impyerno kung sila makadto. What's next? Kahit aresto na si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Pamatian tang statement ni Presidente Marcos Jr. regarding sining dako sa mga balita nga pag-aresto sa anay strongman sang pungsod Rodrigo Duterte. This morning from Hong Kong on Cathay Pacific flight number CX-907. Mr. Duterte was arrested in compliance with our commitments to Interpol. Hours before his arrival, Interpol Manila received an official copy of the ICC warrant. This prompted the Prosecutor General of the Department of Justice to serve the warrant. Interpol asked for help and we obliged because we have commitments to the Interpol which we have to fulfill. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad. This is what the international community expects of us as the leader of a democratic country that is part of the community of nations. So I'm sure that the details that surround this what has happened today are familiar to you. I just wanted to make very, very clear and give you the facts from for the departure of former President Duterte from the Philippines. Thank you. Thank you very much, Mr. President. Kanina po ay nagpaabot ng tanong ang mga miyembro ng Malacanang Press Marcos Corps Jr. sa biya ni Anay Presidente Duterte sa Kaiser Plano padulong sa Dahig, Netherlands. Foro de los Pueblos. Sa 15 kapayna nga warrant of arrest, check naton ang kaundan kid or ginatawag nila nga gist. Anong unod sang warrant of arrest sang presidente sa Anay Presidente kay Duterte? Anong unod, anong wordings diri? Ari pamati. In light of the above findings, the Chamber considers that there are reasonable grounds to believe that the elements of the crimes against humanity of murder pursuant to Article 7(1)(a) of the statute are met and that the crime
was committed in the territory of the Philippines during the relevant period. Suno sa International Criminal Court. Maning unod ang gist bala, ang sentro sang dispositive portion sang arrest warrant para kay Duterte. In light of the above findings, the Chamber considers that there are reasonable grounds mayara sa mga sadsaran o kon rason nga nahimo ang crimes against humanity, ang pagpatay sa madamo nga mga tao against humanity of murder pursuant to Article 7.1a of the statute are met, and that the crime was committed in the territory of the Philippines during the relevant period. Amo nang ginahambal sa gist sang warrant of arrest against Presidente Duterte. Ang International Criminal Court nag-investigate and were warranted usisa ang mga tao charged with gravest crimes of concern sa international community: genocide, war crimes, crimes against humanity, and the crime of aggression. Inatawag ini nga Court of Last Resort. Kung ay kinagit sang dalaga, nanbla si Mark Horteliano, dyan sa Dueñas. Good morning, sir. Kay Ma'am Desi May Diocampo Baco, Mami Ason Pineda. Kung ay kinagit sang dalaganan, amo ning ginatawag nga last resort. It seeks to complement, not replace, national courts. Panguluhan ini sang international treaty, ginatawag ini nga Rome Statutes. Ang ICC may 125 ka member countries. Ang mga nag-defy kag hindi sila mag-upod sa hindi magpasakop pungsod China, India, Israel, Turkey, Pakistan, Russia, kag iban pa 60 other countries nag-reject sang interference sa ICC sa ilang mga teritoryo. As of this broadcast time, 60 na ang gin-issue nga arrest warrants sang International Criminal Court. May 21 nga na preso or may mga court appearances, 31 at large, kag 7 ang drop cases bangod nga napatay ang mga ginakusahan. Magluwas kay Duterte, sanday sinopa. Sanday sinopa ang mga kilala nga mga personalidad sa kalibutan nga mayara sang arrest warrant. Former and current country leaders nga may arrest warrants sa International Criminal Court. Di mamangkot ka, nagkalas naman, nagwa naman sa ICC ang Pilipinas in 2021. Ang bali Duterte. Pero nga ang nag-epekto gihapon ang pag-aresto sa iya. Si Rodrigo Duterte joins the ranks of war criminals and dictators after his arrest following a warrant issued sa International Criminal Court. Sa pagpungsisa pariyo ni si Duterte sa kay Benjamin Netanyahu. Si Benjamin Netanyahu, Israeli Prime Minister, is facing arrest warrant over alleged crimes against humanity and war crimes carried out between October 8, 2023 and May 20, 2024 in relation sa conflict sa Gaza kag Palestine. Ang ICC nagpayag ang mga judges nakatukib sang reasonable grounds to believe that Netanyahu and then Defense Minister Yoav Gallant are criminally responsible and are co-perpetrators of the war crime of starvation as a method of warfare. Ginpagutuman nila mga tao dito, and the crimes against humanity of murder, persecution, and other inhumane acts. Muna si Benjamin Netanyahu. Ikadwa, Vladimir Putin. Si Russian President Vladimir Putin is a subject of an arrest warrant for alleged war crimes tied to Russia's invasion sang Ukraine. Sang ginsalakay bla sang Russia ang Ukraine. Ini nga insidente were allegedly committed Febrero 2022. Although nga ang ICC has been investigating crimes that happened since 2013. Halin 2013 pa ya Sir Rodel Pondok Hiniralaw, Sir Steven Herardino, may nahimo ng krimen si Putin sa ICC. The charges against Putin nagsugod alin sa war crime of unlawful deportation
sa kabataan and that unlawful transfer of children halin sa occupied areas ng Ukraine pagadto sa Russian Federation. Duga pagid yung mga former and current leaders. Omar al-Bashir. Si Omar al-Bashir anay presidente sang Sudan, pungsod Sudan. Wanted sang ICC for alleged war crimes, crimes against humanity, pagpamatay man and genocide during the conflict sa Darfur region. Dumduman niya sa una sang 2003 until 2008. Ang charges against Omar al-Bashir ang ginaangot sa mass killings, pamatay sang tao, pagpaglugo sa mga babae, torture, and iba't pagig nga sa isang pagpamintas for 5-year counter-insurgency campaign. Tapos, may-ari pagid si Saif Gaddafi. Sino si Saif Gaddafi? Si Saif Gaddafi, anak ni anay Libyan leader Muammar Gaddafi, for alleged crimes against humanity committed during 2011 uprising sa may nag-alsa batok sa Panguluhan sa iya sininga amay. May pinamatay man dito. So umani sila ang mga leader sang mga nasyon sa kalibutan nga wanted or ginkasuhan sang International Criminal Court. Ang kumangkot subong, nagwa naman bala ang ICC, ang Pilipinas sa ICC, nga ang nag-epekto ang pag-aresto kay anay Presidente Duterte. What are the charges against Rodrigo Duterte sa ICC? Ano nga mga specific provisions sa Rome Statutes ang implicated? And iban pagid yung mga posible ipamangkot. Ano nga presidents ang may mo iset sining pagdakop kay Duterte sa masunod pagid yung matinuig? Gindakop ini sa ano ayhan ang masunod para sa iban pagid yung mga leader man sang pungsod nga wanted sa pagpamatay, genocide, kag iban pa nga sang krimen sa idalom sang International Criminal Court. Alas 7:37 sa aga. Hold on, break lang kita, but before sina, ma-devotional kita, lipot lang. And pagbalik ta, pa-explain na ni sa isa kakilalang abogado, parte ning kaso subong ni Duterte, kag anong statement, anong pahayag sang ordinaryo nga mga tao diri sa syudad sang Iloilo, even sa probinsya, kamo nagapamati sa pag-aresto kay Duterte para kay anay Senador Antonio Trillanes nga subong nagapadalagan mayor sa Caloocan nga it's a sweet and hard-earned victory after 8 years nga nag-file sang kaso ang Magdalo Party List against sa mga krimen nga ginhimo ni Duterte. Si Ila Dilima subong nga ginpapriso ni Duterte perting ihom. It's a reckoning. But sa ningon nga kung anong nagkalanabo sadto sa mga gindumo-dumo kag mga nahalitan, amat-amat na nga naangkon ang hostisya. 7:39 na sa aga, it's time to pray. Time spent in prayer is never wasted. Kay balo ka nga adlaw-adlaw ginabuligan kita ni Jesus. Dalayawon ang Dios nga aton manuluwas kay adlaw-adlaw ginabuligan niya kita sa aton mga problema. Blessed be the Lord who bears our burden day by day, the God who is our salvation. Selah. Psalm 68 verse 19. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Anom naman ang manggad sa kalibutan, tanan nga manggad, tanan nga poder, tanan nga mga mansyon, tanan nga pagkaon, tanan nga sex. Mangin imo, madula man lang imo nga kalag. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Mark 8:36. Ano gid bala ang makuha sang tawo kun maangkon niya ang tanan nga butang diri sa kalibutan pero mawala ang iya kabuhi? Wala gid. Mark 8:36. Pamatian tayo mensahe sa sininga oras. Here's the disciple in a storm at sea. And there's nothing sadder than a wreck. But the saddest and the most tragic wreck of all is the wreck of a human soul. Christ said, "For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul?" He was comparing the world with the soul. He said, your soul, your spirit,
is more valuable than all the rest of the world put together. How can that be? All the money, all the wealth that there is in this world is not as valuable in the sight of God as your soul. Ang kalag mo, what shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Ang importante subong, are you headed for heaven or hindi ka pa sigurado? Subong aga, sulod sa war room, it's time to pray. It's time to come to God in prayer. I will come and bow down. Loving, precious Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. We worship you, we thank you, we love you. Salamat Lord sang kabuhi, salamat nga ikaw ang Diyos gamahanan. Ikaw nakakita sang sitwasyon sa buong Pilipinas, Lord, kagarot. Mangod sining pag-aresto kay Ani Presidente Duterte. But still, Lord, we speak peace sa panimuot kag sa pangununa sang tagsa-tagsa. Ikaw, Lord, magpanghikot sa tagipuson sang tagsa-tagsa. Ikaw magpatunga sa sitwasyon nga ini. Sa sining aga, Lord, ginadayaw nakon ikaw, ginadayaw namon ikaw. And we are so confident that your presence is with us. Matthew 18:20, duha o kung tatlo nga natipon sa ngalan sang Dios, ara ka, hindi ka namon makita, ikaw espiritu, but ikaw nakakita sang sitwasyon ni Ma'am Betty Soloso, ni Sir Bebot Soloso, ni Sir Mark Hortiliano, ni Sir Mike Malones, ni Ma'am Chris Kaikong, ni Sir Rodel Pundok Hiniralaw. Ikaw nakakita sang sitwasyon ni Ma'am Bings PSD, ni Ma'am Yason Pineda, ni Ma'am Desi May Jocampo Baco, ni Ma'am Marie Thelema Metzelina, sang tanang giga pamati sa sining oras. Ikaw dala nga wala sang relasyon kay Jesus, garot imo paminsaron nga masakit ka, batuna si Jesus. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sa akon. Ang pare, ang pastor, ang sakristan, ang madre, ang misarikem, ang bidjel, hindi makaluwas sa imo kag sa akon. Samtang buhi ka pa, batuna si Jesus. Imit lang hindi pangamuyo, Lord, nagasurrender ako sa imo, patawar ako sa akon mga sala. I commit to you my all, soul, body, and spirit. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, tunuga. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, manluluwas, doktor sa akon kabuhi. Heal me and touch me. Heal my hurts, my past, my regrets. Keep me healthy, keep me safe. Salamat Lord sang fullness of life, sang favor, sang goodness. In Jesus' name, Amen. Ikaw ang nagbaton kay Jesus, congratulations. The best gift nga imo nga ihatag sa imo kaugalingon ang pagbaton sa imo Savior. Because ang bawat sang Ginoo, if you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus is Lord, you will be saved. Ano mo man ang manggad sa kalibutan kung madula man lang imo nga kalag. So bungaga, congratulations sa imo. Lord, I declare peace, safety, protection for everybody kapamati subong ay imo nga grasa ibubugid sa ila ang kapamati on air kag online. Bless Doc Ramel ang K5 and Klinika. We worship you, we cancel, we bind, we rebuke ang planos ng kaaway, kamatayon, kalamidad, linog, sunog, disgrasya, unforeseen dangers. Bless our families, Lord. Seal and cover us with your precious blood. I pray, Lord, sa kay Baro, kay Niel, kay Mondit, kay Bokyo, mga mata ni Ma'am Betty Aclaracion Soloso, ni Sir Bebot, ni Ma'am Luz Pregula, Ma'am Glory Nagalio. We worship you, we thank you, Lord. Convict and heal us with your word to subong aga. I declare healing to those who are sick. Hiyara sa sickbed, ang mga nasubuan, ikaw nga depressed, hindi ka maghikog ha. Sala ang maghikog, mabulahog, gagis sa impyerno. Iyan niya sang panulay, iyan ni Satanas. Manawag ka kay Jesus kay may paglaom sa ngalan ni Jesus. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Take pleasure in worshiping. Ang bisan sino nga nagakahuya sa akon, kag sa akon mga ginatudlo sa sining henerasyon, nga ang mga tao malaot kag indi Dios non, igakahuya ko man kung akong anak sang tawo magbalik na nga nagasilak sa gahom sang akon amay. Kagkaupod ko ang balaan nga mga anghel. And anyone who is ashamed of me and my message in these days of unbelief and sin, I, the Messiah, will be ashamed of him or her when I return in the glory of my Father with the holy angels. Mark 8:38. Kung igakahuya naton si Jesus, magatimalos siya. So kadelikado gid. So I don't care kung nabalong kita nga badoy o corne niya si Ted Auhero Francia. I may sound corne and badoy for you. I don't care. Preach ko ning pulong ni Jesus. Mark 8:38. And God healed every kind of sickness and disease. Nagamasakit ka subong, be it physical, psychological, emotional,
may void, may kakulang sa imong tagipusoon, i-claim ang pulong ni Jesus. Matthew 4:23, Mateo 4:23, and God healed every kind of sickness and disease. Kagin pang-ayos sang Dios ang tanan nga klase sa balatian sang mga tao. I-claim ini nga pulong for your healing, for your peace. Matthew 4:23, this is the word of God. In your presence there is fullness of joy. Time spent in prayer is never wasted. God takes all the glory, and Christ alone is exalted. There is nothing. May praise report ng makaisa ni Ma'am Laura sa magaisay nga si Sir Felix Sikatin sa Barangay Sinugbuhan, San Joaquin. Nagpa-pray to bla Sir Steven Herardino nga hindi makatindog, hindi kapanaw. Recently, Ma'am Marita Lia Metzelina kainalanggid, nag-message si Ma'am Laura from Hong Kong nga makatindog na kag makapanaw doon Mami Buday si Sir Felix Sikatin. So like Matthew 4:23, God heals every kind of sickness and disease. Do not limit the power of the Lord. Kadto ka man sa doktor, pakonsulta ka man, but believe that God will heal you. Lord, protection na gid ang mga panimalay, batok sa balatian kag disgrasya. Ang oras alas 7:46 na sa aga, Philippine Standard Time sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. We'll pause for a quick break. Magbalik ta anong reaksyon sa mga hoy-puloy sining pagkadakop kay Presidente Duterte. Kaya magakuha kita sang opinion sang isa ka abogado parte sining dako sa mga balita sa Pilipinas. Makoy mo, former strongman. Magambal si Duterte, Sir Tivo Herardino, Sir Mark Cortellano, kay Sir Mike Malones, Ma'am Betty Solosyo, Sir Bebot nga. Tangina. Patayin yan. Yung bongbong na yan. Adik yan. Isang una, kung anong pag-ulo asta-asta ni Duterte, matinago niya, nagkopya man sa iya, no? Si Anay, Executive Secretary Salvador Melyaldea, ginpamangkot sang media kagabi, amti sila maglupad padulong sa Netherlands. Mr. Secretary, saan po kayo pupunta? Haba niya sa impyerno! Pabalang lang panabat lang. From a very respected nga Executive Secretary sadto, ang imoya sa batya, pabalang. Sir Philip Lois King, Joseph Transe, Ma'am Desi May Jocampo Bako, din ka mo madto. Di mabagad nga, mapa Netherlands, mabroda. Sa Sitio Cantil, Damires, Pamilya Bako, kag Dacunes, nagapamati sa Sitio Bukaw. Salamat gid sa inyo. Foro de los Pueblos. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastays ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sang kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili nga handurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag magpinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencean ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na di siya, mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya, mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. Si K5, Ray Espeja Umalay. Mabuot, mabinuligon, maalam, may prinsipyo, tampad kag may panindugan. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itipong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palangga niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga boto tanon, hindi niya pagpapayan. K5, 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 K5. Ray Espeja
Congratulations, Rosie Takan, sang Barangay Airport, Mandurriao. Tungod ikaw ang nagdaog sang bagong blender kag 700 pesos sa K5 Dakop Ka Ilonggo Mo promo. Ako nagpasalamat kay Dr. Ramil Uy sa iyang mga papremyo sa akon. Sa wala ka pamati, dira magpamati na kamo sa K5 News FM. Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, gani may daog ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:08 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 Clinica Spore Biotics kag Mighty C. Maskin pabasko, maskin pasadya ang magalanong sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Madamo gid sa nagabantay sining pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Duterte. Kag damo man sa mga palamangkotanon. Ang pamangkot kag ang ginapakigbato sang grupo ni Duterte nga wala nila makita ang physical copy sang warrant of arrest nga kun iyagin man balatong ngalan ang nabutang didto nga Rodrigo Roa Duterte ang akusado. The same is true. Si Vice President Sara Duterte nagambal nga himuon niyang tanan agod nga mapabalik diri sa Pilipinas ang iya sining amay. Even Veronica Kitty Duterte naman niya sa iyang Instagram post, "People, wake up! People, wake up! They took my dad from us." May picture dira nga sa ang chartered the flight nila itong plane. Naman niya, "This is the plane where they..." Basta may ara na sang inbutang, oh. "Filipinos, this is the plane they used to kidnap my dad. Hashtag never forget. Filipinos, this is the plane they used to kidnap my dad." Para sa pamilya Duterte, para kay Kitty Duterte, nga gin-kidnap, ginbihag ang sining amay. Kung si Sara pa, this is all because matatalo sila sa midterm elections. Ginpahayag ni Vice President Sara Duterte nga illegal nga ginaresto ang iamay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte bangod nga nagabaskog ang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan slate ante sa midterm elections sa Mayo 12. Abal niya, subuga bakod na niya siyam ka makadirato namon ma-block voting. Abi mo, yati madaog na si Kibuloy, niya madaog man si Victor Rodriguez. Si Victor Rodriguez anay bata-bata ni Presidente Marcos Jr., ang executive secretary niya sa una. Sa iyagi diyang chief of staff sa una man galing kay bangod sa kontrobersiya to sa importation sang bugas to. Ipahalin man to si Rodriguez kag may mga appointments adto nga kung antes ka ma-appoint sa gabinete, maagi ka kay executive secretary Victor Rodriguez, pero in exchange sa kwarta daw mo to abi man kag di masuglanon kag pagwa man siya bangod man sang pag-intervene ni Senator Amy Marcos nga gaugot-ugot man kay Victor Rodriguez. Di mga Philip Salvador nga ini, si Marcoleta, di hambal ni Sara nya ma-block voting nga dam, di maperde ning alyansa ng bagong Pilipinas ni Bongbong. Pamatian tablang statement, unang statement ni Vice President Sara Duterte, hambal niya, tingwaon ko nga mapabalik diri sa Pilipinas ang ako na may. Ipadala sa former President Rodrigo Duterte. Paano natin siya lang and of course, yung pangangampanya ng 9 candidates ng PBB. Ma'am, sabi nila ma'am, may sinabi si
President Sara Duterte Carpio. Foro de los Pueblos. Nambal ko ni nanay niya, ang iloy ni Sara, si Elizabeth Zimmerman. Z-I-M-M-E-R-M-A-N. Zimmerman. Bali, half-sister niya si Veronica or si Kitty Duterte. Si Kitty Duterte, ang inobyo mo ning si Evan Neliebla. Nga ba anay star player sang Lasal sa UAAP basketball player subong arna sa Northport Batang Pier. Ang iyan yung iloy ni Kitty Duterte, Ma'am Bete Soloso, Sir Mike Malones, Sir Mark Hortiliano, si Hanlet Avancenia. Si Hanlet Avancenia, Ilongga, taga-distrito sa Arevalo. Ang Avancenia dira sa distrito sa Arevalo, mga old rich nga pamilyabla. Diambal ni Elizabeth Zimmerman kay Sara, niya, Sara, along ka kay ikaw ang isunod ni Bongbong. Mapriso ka man, dakbon ka man. At yan tablang sa statement ni Vice President Sara Duterte. Dahil nagbiyahe kami kanina. Pero kumain ako kanina. How are you? You're supposed to have power here. Wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa yung Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Yun yung desisyon ng Philippine National Police. Mag-implement sila ng illegal orders. That's what they did with Yusek Zulaika Lopez. So it's not surprising that it is happening. May mga balita na kayo daw po, ginadawit po kayo dito po sa issue ng ICC. Sa tingin mo, baka kayo na po ang next na pag-create of the case? Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, mag-ingat ka dahil ikaw ang susunod. Handa na ba? Anong handa? Hindi ko maghahanda na kakapit, handa na para malampasan, mapagtagumpayan. Iniisip ko lang ang gastos sa abogado eh. Magastos kasi ang mga abogado. So yan lang naman yung concern natin sa ngayon. But so far, napag-andaan din naman yung gastos para sa mga abogado. So, okay lang. Sara Duterte. Foro de los Pueblos. Ni mami niya Elizabeth niya, Sara, ikaw ay masunod. Para kay Anay Department of Justice Secretary, kag Anay Senador Laila de Lima, nga napriso sa tiyempo ni Duterte bangod sa mga pasibangod tong drug protector, kag kung ano pa da nga mga ginatutudlo illegal. Ako ni nakagawa ni siya subong. Suno kay Laila de Lima, a staunch critic of former President Duterte, makabig nga konsekwensya sang pag-abuso sang gahom ang natabo nga pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay de Lima, ay nga intuto nga statement in English, the arrest of Rodrigo Duterte is the beginning of a much-needed reckoning. We know all too well the devastating consequences of his abuse of power. This arrest should not only signal the end of impunity, but ignite a larger movement for justice, transparency, and the restoration of human rights. Ti kahapon gidakop si Duterte. Isa pagid, si Congressman Percy Sendanya sang isa ka party list organization. Habang niya kay Duterte, you ask for it? Now, here it is. Take full responsibility for the thousands of deaths caused by your bloody and morally bankrupt war on drugs. Wala ka ng kawala. Tama na ang drama. Time's up. The day of reckoning has come and there's no escape from justice. Abalin ni Congressman Percy Sendanya. Abal niya, ato ba nga? Take full responsibility for the thousands of deaths caused by your bloody and morally bankrupt war on drugs. Wala ka ng kawala, Mr. Duterte. Tama na ang drama mo. Time's up. The day of reckoning has come and there's no escape from justice. Kaginbuyag-yag na rin ni Duterte, Ma'am Laura Sumagaysay, ni Sendanya.
kundi nagwa ni sa mga balita before Ma'am Maika May Benedicto, Ma'am Virginia Daily Laugh, nga mga 6,000 sa 6,000 ang nakalamatay since day 1 sa pagpangko ni Duterte hasta sa katapusan sa iyang term of office sang 2022 from 2016 to 2022. Mga 6,000 sa nakalamatay. Pero kung lang taon mo, Sir Blair Matuliano, good morning sir, God bless mo biyahe, kag sa mga pasayro mo dira. Ginabanta nga yara sa 12,000, tubtob sa 30,000 ang biktima sang extrajudicial killings under Duterte. Di konsumahon palin pa sa sang mayor sa Davao, balik-balik mo sa mayor. Tapos, nanging congressman, hasta nga nanging presidente. Di pa mangkot si Anay Presidente Duterte. Nyate, kulbaan ka sa nabtan mong ini. Anong mambal mo, Mr. President? Aring statement sa Anay Presidente. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero kaligaya ko na lang magpahinga na. Am I worth the toil of the police? At ako, presidente, noon may gagawin akong kalukuhan. If they want to arrest me, I will go to them. No apprehensions whatsoever sa mga naririnig niyo po sa balita, Mayor, na may arrest warrant? Hindi po kayo na babother nito? I'm old for that, actually. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero kaligaya ko na lang magpahinga na. So, walang takot whatsoever? Wala, sir? About fear of dying? Yeah. Na. Yung susundan ka ng mga ICC, ICC? may 11,000 na daw po na mga police na ka-deploy sa Davao, sir. Kakahiya naman niya. Pakisabi naman sa kanila na dagdagan nila ng few more mag-recruit sila sa probinsya. Come to think of it, bakit gawin nila sa bayan go at sa akin mismo? Am I worth the toil of the police? At ako, presidente, noon may gagawin akong kalukuhan. If they want to arrest me, I will go to them. Presidente Rodrigo Duterte. Foro de los Pueblos. Am I worth the toil of the police? Mga banya, ano ako, bagay gid nga mga budlagi ng pulis para sa akon, nag-deploy sila 7,000 ka mga pulis. Yan bali sila itong dugang-dugangi pa nila ito, niya pang recruit pa ito sa mga probinsya, para damo pa rin magbantay sa akon. So ginapaagin niya lang abi Bets Santos sa langas-langas kahit daw malangas gimabi ni si Anay Presidente Duterte. Hambal niya, even if you kill me now, bisan patson muman ako subong, truly, it does not scare me a bit. Yaway takon kulbaan na. Hindi naman ako nagpapasalamat, pero ikaligaya ko na lang na magpahinga na. Kami niya hindi man ako magpasalamat sa imo niya, pero mas malipay pag ani ko kung magpahuway na lang ako sang dayon. Magpahuway sang dayon si Duterte. Even if you kill me now, truly, it does not scare me a bit. Hindi naman ako nagpasalamat, pero ikaligaya ko na lang na magpahinga na. Hamal ni Duterte. Alas 8:22 sa aga, nakinabang naman kamo sang kapayapaan panahon ni Duterte. Dako ginabulig ni Duterte na palinong ang amon lugar. Damo adik, nakalamatay na gani mga blank. Muna naglinong kami de. Beth Santos. Din ka mga lugar, ma'am or sir,
Blair Matoliano, Mike May Benedicto, Desi May Jocampo Baco, kapayapaan para sa ating bansang Pilipinas. Rodel Pundok Hiniralaw, Sir, wala ko may ginaapinan between Tatay Diggs and Presidente Marcos Jr. Diri na-appreciate ko ang ginimo ni Tatay Diggs sa pungsod ta. Pero hindi mo pagbasulon si Marcos kay ang nag-akusar kay Tatay Diggs ang nabiktima sang una under sa administration ni Tatay Diggs. Pre kita para sa Pilipinas kag magtingwa para sa aton future. Hamal Sir Rodel Pundok Hiniralaw. Benja Studios, good morning. Ang pagpapriso kay Laila de Lima, ano tanatohay? Hingabot ang kaginhawaan ng nga ginatawag mo depende sa pagimakas. Way labot gobyerno kay imo kay molon. Magbakas ka di magsarig sa ayuda, ex, tupad, etc. Correct. Ma'am Annalyn Panes Agravante, good morning. Malagaw ko to sa Netherlands kag mapalamig-lamig ang bali Ma'am Desi May Jocampo Baco. Ikaw na lang sana epilepsa. Ma'am Jem Agustin, good morning Ted. Okay na si Rico Zabala. Please pray nga nagamatamat naman okay. Dumduman mo to Israel, Mami Buday, ang in-prayta nga si Sir Rico Zabala, taga Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Kundi na stroke tanato mambete. Do karon no? Nagayadan. Pari man tos pakaisa ni Ma'am Laura sa magaysay nga si Sir Felix Sikatin sa Barangay Silugbuan, San Joaquin nga makapanaw doon. Nagligad to ni makapanaw. Sir Philip Lois King, thank you sa inyo. Ma'am Marisol Casiple, Philip Lois King, Glyza Galio, Nonito Sombong sa Magdalena, Aninii Antique, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Sir Stephen Heradino, blessed morning. Anong mambal sa mga common tao sa pag-aresto kay Anay Presidente Duterte? Mixed ang ilang nga panindugan. May mga legal questions kita nga gusto mapamangkot sa legal expert. Galing kay Gulpi lang sako si attorney na set na nato ni sa pero sige lang maabot nila simpo nga may basan pisang oras para sa aton. Mga judicial issues diri, ano ang charges bato kay Duterte sa aton pagkaibaloti, crimes against humanity, especially murder, pagpatay relating to extrajudicial killings during his anti-drug campaign 2016 to 2019. Kag ang sa mayor pa siya 2011 to 2016, sa mayor pa siya sa Davao. Rome Statute Article 71A. Tapos may mga pamangkot pagid kay gina-question sang pamilya kag sang grupo ni Duterte nga wala nila makita ang physical copy. Wala nila makita ang physical copy nga ngalan gid man ni Duterte ang nabutang bilang akusado. K5 News FM Kampiyon Report ni K5 Eric Joel Cordova. Ano ang statement sang huypuloy mga tao from all walks of life sa pag-aresto kay Duterte? K5 Eric Joel, go. Yes, K5 Ted na yung aga, no? So, naglibot-libot kita K5 Ted. Angot man, no, sa pagka-aresto. Di ka nagkuhan? Di nga barangay ka naglibot? Alin kita K5 Ted sa Barangay Luna, no, sa distrito sang Haro, pakadto sa area sang Lapas. So, mayara kita na-encounter K5 Ted nga nagpa-interview magid sa aton actual, kaga mayara man nga hindi. Oo. So, mostly gid K5 Ted sa aton siningan na interview, kalabanan gid hindi pabor K5 Ted. Pamatihan tabla K5 Ted ang pahayag sa aton nga mga na-interview. Una si Ma'am Luna La Chica. Ano to? Anong ngalan niya? Luna La Chica. Luna La Chica, taga diin? Taga NH del Pilar, Haro. Okay. Ma'am, good morning. Ano ang reaksyon mo, ma'am? Pabor ka ba lang nga gindakop si Anay Pangulong Duterte? Hindi gid sir kay si Duterte tama pa dako ang naglain sa aton dire. Oo. Tapos wala tayong damo ng mga nagtabang-tubungan, situation bala. Duterte nga bugla, damo mga hanin. Pagka-delikado subong sa mga pamatanon. Hindi ka pwede makapagap tungod lang tabla subong. Sando bata ganing subong daw, hindi na masabigan. Pero sang si Duterte pang kapungko? Mas nami ganit siya ang kapungko. Pero hindi kaya kaya pabor nga gindakop siya? Kasi, mas nami ka na, amo pwede na kabalusan sa iya, bro. Sa iya yung patakaran sa muna niya, mas nami. Nanamihan nga gito. Pero kung sa imo ya, hindi kagid pabor nga gindakop siya, no?
Hindi way ko ka ano lang sa mga sala. Sino pa kay 5 Eric? Ari ka kay 5 Ted, medyo manami-nami ang reaksyon sa isa ka estudyante, no? Sa isa ka bulutuan dire sa syudad ng Iloilo. Si Ma'am Villa Kamat. Villa Kamat. Villa. Leia. Villa kay 5 Ted. Bea. Ma'am, good morning. Ano ganito pangalan mo? Bea. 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 No. Ma'am, sa subong bala nga mainit nga balita no sa regarding kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Ma'am, pabor ka bala bilang agin singya gindakop? Hindi po. Nga. Kasi marami din po kung ginawang like yung mga sa Manila Bay, tapos pinatas niya yung mga sahod ng mga tao. So, sang tion nga si Duterte nga nagapungko ma'am sa pagka-presidente, ano ang na-feel mo sang siya gapungko? Bumaba po yung mga ng drug addict, mga Oo. Pero ma-feel mo ma'am nga mas safety ikaw sang si Duterte nga pungko. So hindi ka kaysa sa subong. So hindi ka gid pabor nga gindakop si Duterte. Pero kung ikaw tagaan chance sabi, gusto mo nga ibalik si Duterte sa pagka-presidente? Na ang drug addiction? Yes, kay 5 Ted. Oo, sino pa? Sino pa? Ari si kuana, former barangay Kagawad, galing kay hindi lang siya magatag sang iyang ngalan. Oo. Neutral siya kay 5 Ted. Oo. Madam, good morning. Pasensya gid si istorbo. Makuha lang kami tani sang reaksyon mo regarding bala madam sa mainit subong balita no sa pagka-aresto sa aton nga anay presidente Rodrigo Roa Duterte. Madam, reaksyon mo pabor ka bala sa pagka-aresto kay anay presidente Duterte? Do hindi ko sigurado do pabor man do hindi man Pero kung ikaw pahambalon, madam, kay ti siyempre nakagi ka man ano barangay official no. So mas ano ang patakaran ni Duterte sang una? Mas komportable ka bala? Okay man to ang kay ti at least do ang drugs do naghaganagan. So hindi ka gid pabor no? Neutral ikaw sa pagka-aresto sa iya. Ano kay madam pangalan ta? Wala na pakilala, no? Yes, kakitad. Sino pa? Sino pa? Si Sir Alan Kalahatan, no? Sang Sinikway Lapas, kakitad. Alan Kalahatan. Kalahatan. Ginabotang nato ni at least may isa-isa tabla karon sa aton news items bla. Alan Kalahatan, taga barangay Sinikway Lapas. Sinikway Lapas. Anong statement ni Sir Alan? Pabati nato bala kakitad, Paul. Tatay, good morning. Anong reaksyon tayo sa mainit subong balita no diri sa aton nga nasyon no sa Pilipinas? Pabor ka bala tay nga gindakop si Duterte o kun hindi? Pabor ako. Pabor nga atay. Ang sa iya nga kaso ato bangon niya lang kung matuod o kung hindi. So hindi ka pa pabor ikaw tayo no, gindakop siya no? Oo, pabor ako nga ato bangon niya lang at siyempre ano na siya bot siya ni ara na ano na siya ato bangon niya lang amo na. Ano pangalan mo ganitay? Alan. May kaso sa yamo. So kung lang taon taya, may kinalain man niyang sining pagdumala before. Kang tao nagdayaw gid man, bangod niya nagtinong nagkaratomba to mga dagko mga drug personalities. But of course, may konsekwensya ining campaign against illegal drugs kay may mga nagkalamatay nga hindi man gani connected sa illegal drug trading kay 5 Eric Joel. Yes. So pila na to pilog ubos mo na? May arapan si Bibot Gunura no sang barangay Baldosa Lapas. Bebot Gunora. Tatay mayong aga, nanungod bala subong sa mainit nga isyu diri sa aton nga pungsod no. Sa pagka-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Pabor ka bala tay nga siya gindakop o hindi? Hindi. Oo, nga tay.
may edad na siya mo, may senior citizen siya, dapat napaway niya sa balay nila. So ano, pabor ka nga gindakop siya or hindi? Hindi gitu. Hindi. Sa mga nahimuan ni Duterte, anong mga nanamihan mo? Nahimuan niya, hindi nang taway ang pungsod. Oo. Sin, ano yung pangalan mo tayo? Bibot. Sige tayo, thank you. K5 Eric? Yes, K5 Ted, no? Oo. Bisan si Ma'am Desi May Jocampo Baco, niya, bisan ako, do hindi man ko pabor, gaginaresto nila si Tatay Diggs. Damo sa binuhatan nga maayo sa aton country sang iya pa administration nangin safe kag malinong nga aton lugar. Nagaganaga ng drugs sang siyang presidente o galing kay patsanay iya gusto nga pwede lang man tani ipapriso ang adik. Hamali Sir Hudlo Montana. Wala na gid sila himuon sa kabuhi nila maayo gani sang si Presidente Duterte kay malinong kag matawhay ang Pilipinas kay naubos ang mga drug addict o drugs kay ginukuluban sila mapatay. Kay mabuot kay Pres Bongbong nag 20 pesos kilo kabugas. May personal issue sila ya. Si Debsi Hamosa, Ma'am Debsi Hamosa, Ma'am Mirasol Kiatson Kadigal. Daw kompleto naman K5 Eric. Salamat ha. Yes, K5 Ted, no? Very good, very good. Ang nga balita, no, ginadulong gid sa news ng D3 Bayo, no, para sa busit ng nila na trataso mag D3 Bayo. Pag ni K5 Race kaya umalay nga palangga ang tanan nga pumuluyo sang pututan. Nagikan diri sa distrito sa Lapas, inisi K5 EG kun para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 8:34 na sa aga, kay Duterte ko lang nabatsagan ang kalinong halin diri sa siyudad sang Iloilo hasta nag-obra ako sa Manila. Hamali Sir Alex Padilla, J. Xavier Clarin Padilla sa Hireyos, La Paz. Alas 8:34, hold on, pagbalik ta, damo pang update sa pag-aresto kay ani Presidente Rodrigo Duterte. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon wala sa sambaya ay bisan anuman kasugay. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ilonggo, naka-D3 Bayo na. Ang mga kanon, naka-D3 Bayo God. Lahat ng Pinoy, mag-D3 Bayo na. D3 Bayo. May virgin coconut oil at vitamin D3. D3 Bayo. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungkol sa bacteria kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bayo. Ang D3 Bayo na may VCO. Ang VCO na may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sa antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng paratiya. Ang DTX 500 ang pinakakampiyon antioxidant. DTX 500. DTX 500. Kulang sa pagkaon sa putang kang prutas, hindi na magkamalaka. Ang DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sa antioxidant. Pangontra sa mga halin ng free radicals. Likawan ang paratiya. Ang DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako sinatubang sa pagkakit sa kape. Masarapang ganda ng mula-mula ako. Hipon din sa kape nga ako ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Ganamit kita din balikan sa house at ako. Pagpaghinga dito ko sa may galing sa boxing sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ako si Vermista ng isa kanegosyante ako magpapili na alir o DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Galing sa mga amigo ko na ang siyang DTX Coffee Mix na ako. DTX Coffee Mix mga pinaka. DTX Coffee Mix. Mighty C. Alkaline ng Vitamin C. Ako si Baby, masami ko gina-allergy. Magwala ko magmahanginan. Tapos pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsulot ko inom sa Mighty C, grabing epekto ko, hinuras lang. Tula na tayo na ako may allergy. Mighty C. Baka sa mga butika. Mighty C. Alkaline ng Vitamin C. Edgar Santiago sa ka-tricycle driver. Sabi ako ginasipon kag ginaw. Pero sa pagtumar ko sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Nagsulay pa ko sa ulan. Kaya ako ginadudlan sa balat
kalahatian. May kusog sa mga butigas. Probiotic, ang Fortified Probiotic. May 80 billion CFU sa good bacteria. Probiotic, kabuling sa pagtapla sa gagaw ng H. pylori na nagatuga sa pulser. Mag-klinika Probiotics ka. Kasakit ang tiyan, Probiotic. Sumatot ang tiyan at hindi matunawan. Probiotic. Kabuling sa pagpanami sa digestion at pagkatas sa toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Probiotics. Pinapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Serum. Ini ay isa kang Eurobiotic Serum na nagagulig sa paglipyo sa mga nagahalit sa pagkunona sa aton kabataan. Nagabulig kayo sa neurological disorder. Nagabulig kayo sa pagkunona sa increase sa Nagsiguro bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gamit sa nagbukas sa oportunidad ng mga trabaho ko sa K5 News at ako kung aking Andrew Bandera, daw mabuti ang desisyon pangod magasugod na malakot sa puno. Dapat na desisyon ang pagbalik sa digital media sector. Apa, nagpasagod ang usapang paugalingon na kung hindi ko pagpustinan, wala tinapot sa may patunan. Tugtog isa sa adlaw na bayuan ang tagatapagpapagday sa Technisyo Tag-Visitasyon na ni Station Manager ako sa K5 News at Sara. Isa ka kaganatan ng Cada Martes, Miyerkules, salamat din Dr. Miguel sa paghatag sa akong kumpiyansa, suporta kagpagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami na magapanungat na mas naging maayo para magaservisyo sa gusto. Dala ang respeto pagpasigurog sa imo na nangikisa kahaniki sa among kagandahan. Mga katipan, anuman na mga eksperyensya ang ating ginagyan sa Robinson's Haro. Ikaayong nawas halungan, halin sa klinika Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mamudwala sa payay, pisan. Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw kayong may putok. Lalo na ito mga kilikili. Ano yan, alkitra? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng klinika diyo. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangitim ng underarm. In behalf sa K5 News sa Pamkalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami kinbayai, most especially sa Ginbaha, ang unang estasyon, dako ang iya kalugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sa trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya at sa amon. Wala simbayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no, sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako na network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo. Oras alas 8:40 sa aga, oras kinadulong sang DTX Coffee Mix. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Way nagauntat ng mga mensahe sa mga nagapamatid dari sa aton. Hambal ni Ma'am Gemma Agustin, kung ako pa mangkuton about Duterte, pabor kong gindakop sa. Kaya hindi man nami ang pagdumala niya sa Pilipinas. Kaya mga inosente nga tao pamatay niya. Hambal ni Ma'am Gemma Agustin sa Barangay San Rafael, Mandurriao. Ma'am Gemma, si Sir Rico Zabala, ano mo ba na, ma'am? Di ba lagi pa-pray mo ni nga na-stroke, no? Pero nag-ayo na siya, no? Good report. Ang mang planted, timo tok-tokon nga 38. Siyempre, adlukan ka, mapatay. Ti sino di maguntat, pero sino nagprotekta ka mga Chinese drug lord na nag-import ka droga sa Pilipinas? Hambal ni Ma'am Laura sa Magaysay. Durugit naman naan si Ma'am Laura para basabi Ma'am Laura sa Magaysay, good morning. Ma'am Marie Thalia Metzelina. Hambal ni Anay Senador Antonio Trillanes IV nga 8 years in the making. Hard-earned victory
ang pag-aresto na kay ani Presidente Duterte. Ang Magdalo Party List amo ang nag-file sang kaso dito sa International Criminal Court. Dumduman nyo after sang pagbiya ni Duterte sa pwesto, si Trillanes consistent sa iyang batalya against sa mga ginpanghimo nga hindi manami ni Duterte. Hambal niya, finally, the Verdugo is arrested. Magambal ka nga Verdugo, Sir Jeff Brian Kanya, executioner, an official person nga nagapatuman sang capital punishment of a criminal. Kung sa aton, manogpatay, tagabitay, butcher, or manog-ihaw sang tao, manogdo-do ka tao kung di bilang tawag sa mga nag-ihaw, karne, ihaw, sapat, baboy, baka, butcher man, the butcher. Ti ginatawag isa nga butcher, Verdugo. Ang Verdugo is a Spanish term. Amo nang tawag sa tao nga nagapamatay, nagabando nga mamatay. Naman ilang pagalintulad, pagalimbawa kay Rodrigo Duterte, ani Presidente sang pungsod. Foro de los Pueblos! Foro de los Pueblos! Good morning, Ma'am Laura Sumagaysay and kay Ma'am Desi May Jocampo Baco. Happy 40th birthday kay Toto BJ Baco. BJ Baco, happy birthday from your grandma Desi May Jocampo Baco. Si Ma'am Rica Domingo Kisto, Kapitan Jenjen Kisto, nagapamati man. Las 8:44 sa aga, shift kita kadali. Kay may pressing need ang syudad sang Iloilo. Okay lang tana sa Banwa, okay lang tana sa Umahay, bastante tubig. Paidiya sa syudad nga dependent ang tao sa water delivery, kag dependent sa ginabaligya ka tubig sa Metro Pacific Iloilo Water. Kaya hindi ka man makadali-dali di patindog ka bubon mo, patubuti mo ka mapatindog ti mo ka bubon mo, tasok mo nga kaya inikit-ikit sa balay. Tupad mo, CR ka kasilingan mo. Paano ba mapasiguro nga limpyo ang kagpotable inang tubig nga gamiton mo sa pagpaligo kag sa pagluto? Report ni K5 Jenjen Kaoyonan. K5 News FM. Kampiyon Report. Jenjen, go. Yes, sa K5 Ted, subong nga mabatsyagan naton nga amat-amat naman nga nagainit ang tiyempo ka K5 Ted, and isa sa mga results sining mainit nga tiyempo ka K5 Ted is amat-amat nga pagnubo sang supply sang tubig. Sa pila ka bahin sang Iloilo City proper ka K5 Ted, sa mga barangay dito ginako ni General Service Office Head Engineer Neil Ravenna nga amat-amat na nga naganubo ang supply sang tubig ka K5 Ted. Kay first ang dito sa city proper area ka K5 Ted, do budlay bala, do wala sang injection point kag wala sang service pipe. So usually ang mga tao dito nagasalig sa bubon or bumba ka K5 Ted. So amo na notice nila nga sa mga bubon ito ka K5 Ted nga naganubo na bala ang tubig sa bubon, dugay na ma-replenish ang tubig nga nagadula kag ang salinity ka K5 Ted sang tubig dito is nagataas naman. So right now ka K5 Ted, starting last month naman nagahambal si Engineer Neil Ravenna nga nag-request or nagademand na sang tubig ang pila ka mga barangay or almost of the barangays sa city proper sang water distribution. Ining water distribution ng K5 Ted, kung matandaan naton, nagapanghatag sang libre nga tubig ang Iloilo City. Umpisa sang nag-declare ini sang bulan sang Mayo sang state of calamity due to water scarcity ka K5 Ted. So may bilin pa kita nga tubig, that's why amo na ang ginagamit sang city government right now sa pag-distribute sang tubig sa mga barangay nga nag-request na sang water distribution ka K5 Ted. Yari blang ka K5 Ted na pamatian naton si Engineer Neil Ravenna sa dugang niya nga pahayag. Delivers ang tubig because nagtaas naman ang demand, no? Okay. Especially sa city proper area na mostly wala kita sang service nga pipe nga maga-deliver sang tubig sa ila. So
we deliver water sa tanan nga barangay, city proper area, most especially sa mga affected gid no. Sa Subong wala pa kami kakandak sang survey to validate no sang issue. But since nga tanan-tanan no batagan taman niya na increase ang temperature no, ang heat index nakita naton. So but sa beautification namon kag sa mga water tankers namon sa Senro nga naga-supply tubig for watering sang aton nga mga street landscape kag sa plaza, almost a month na namon na batyagan no nga ang water scarcity sa area may aragid no kay ang iba namon nga mga tanom kag mga ano sa plaza nagabatyag naga-brown, especially mga frog grass. So we continuously to monitor the situation. If it warrants nga i-survey naton sa ground para makita naton gid ang intensity sang water scarcity no. So, amo na ka-K5 Ted. Ano nga mga barangay sa city proper? Di mga baga city proper, Zamora area, dara sa may waterfront areas? Actually, almost all of the barangays. Sa city proper na. Sa city proper alone. Hindi na sa malabot sang mabasko nga current sang tubig from Metro Pacific Iloilo Water kay layo na sila sa injection point. Yes, amo na ang isa sa okay lang niya kung diri kaya sa Aro kay ang may mga injection points ina-dira kung diri kaya sa Altacherang area, Centennial Town Homes or Tabuk-Suba ang area, may injection point dira sa may Bangga Takas, sa may Save More bla, National Food Authority area may ara na dira sa Liganes may ara man kag sa iba niya parte. But kung dito ka na sa city proper, ang dalagang katubig to mahinay doon. Amo na ka-K5 Ted nga daw dito gid Subong ang may taas na sang demand or nag-request na sang tubig from the city government kay kaya na matabo sina kanang sagob system naman ma-deliver sila sang tubig pagi sa water tankers naman. Yes, amo na ka-K5 Ted. Ang natabo bala last year nga may water tanker tapos per barangay mayara lang sang blue tank na agina plastar kaga amo lang na masagob-sagob ang mga residente ka K5 Ted. So right now, ang plano sang GSO ka K5 Ted, ma-meeting with the concerned agencies, i-check bala K5 Ted kung pila pa ang budget or pila pa ang bilin nga pondo. Agud ma-anticipate. Man to ma-maximize, nagligad to, hindi ba declare under the state of calamity ang syudad bangod sang water scarcity? Oo. Naubos tong budget, wala? Wala pa. Amo na ang ginagamit. Bilang bilin? Waay pa sila ka K5 Ted. Bilang ganito ang ginpain, di ba daw mga 11 million to? Mga approximately dra nga 12 million, di ba? 12 million. Sa 12 million pilang bilin? Amo na ka K5 Ted, mapatawag pa sa meeting ang General Service Office agud mag-inventory kung pila pa ang budget kag kung ano pa. Dapat subong tani ginunahan nila kay siging init ta. Anytime na yan magulpilin magutod ko ng linyak tubig tanong kay mo da ano iparigos mo alcohol? Pero may tubig pa ka K5 Ted. Ang hambang ni engineer nga they have enough tubig pa nga makasupply sa city proper kag sa iban nga barangay ka K5 Ted. Amo na nga as soon as possible ma-meeting sila, i-convene ang mga concerned agencies agud i-check kung pila pa ang budget na kinahanglan until ang projected bala kung ano ang kalawigon nga kaya pa makasupply sa tubig nga bilin sa ila kag kung alang-alang na amo na ka K5 Ted, it's time nga ma-request naman sila for another budget sa city government. Inventory nyo kung pilay bilin. Bakita nyo sa tao so that the public may know. Mo na ang budget, approved budget ng City Council para sa water problem natin is 12 million. Ang nagasto is 3 million, may bilin pa. Para blang nga transparent, black A5 dyan. Bala mo, hindi na madula ang malisya sang iban or pangduwa sang iban nga mabanga ano ni ko na maslay mo na maslay istorya kores para mabanga kulang ang tubig. Supply kita tubig pero ang masupply mga kilala man sa mga strong in Maipte sa city government. Kung pala paron tabalang parte sa isyong inibla ato niya we are after man niya nga may basanting water supply dira sa city proper area and the entire city. Pero dapat bala nga wayon man bala sang ginatuwag bala nga vested interest bala Jenjen. Alam mo nagligad nga matinuoy kalawig na kita sa radyo gani
basta gani nga may water shortage or water scarcity problem, nagakinam-kinam ya iban. Siyempre, magkanegosyo sila da in the guise of dami. Lain nga ngaran, pero kung sino man daya nga mga tao dyan sa City Hall, inuugay ka mo dyan, ha? Ibla dyan. Tiway paslak tapos meeting. Nasaan sa meeting? Amo pa na K5 Ted nga nagsulat naman si Engineer Ravenna and he is hoping makarespond na as soon as possible ang mga concerned agencies. Agad man nga again maka-inventory sila kag ma-project masako na nanto ya mga konsehal ka kampanya to. Na magkaraopo doon niya limarak pangamusta. Ay pangamusta may agbay, may budots-budots. Tiyang pamangkot ano ini long term ining approach sa scarcity problem sa tubig dere. Anong gina-project abi sang Iloilo City Government nga mangin long term ang solusyon para sa problema sang tubig dere kay adlaw-adlaw ga damo nga naga-dense kung sa English pa ang kwandang mga lugar bangod crowded na sang tao. Ti ang plano ka K5 Ted is for the long-term solution ti amo na ang desalination plant nga dira nga patindogon sa may Engore La Paz. And of course sa K5 Ted ang anticipated man nga Halaur Dam ka K5 Ted dito sa may Banwa sang Kalinog. We believe nga may ginatapos na lang dito ang mga irrigational canals bala ka K5 Ted. Agud man nga after that makasupply naman sa tubig diri sa city. May mga joint venture agreements man na ginatanaw ang city government like ang pag-accept sang Aboitiz. May mga actually the city government K5 Ted according to Mayor Jerry Petanias man sa mga liligan nga press conference is doing its best man to provide a sustainable water diri sa Iloilo City kay we believe last year we experienced gito ang water scarcity ka K5 Ted until nga nag-abot kita sa pag-declare sang state of calamity and ang tuyo sang city government subong according to engineer nga hindi na ma-experience liwat ang ginatawag nga water scarcity bala ka K5 Ted nga amo to may issue sa ilang nagaway sa tubig, may kakulangan sa tubig until nga amo na ka K5 Ted nga dapat may continuous and bastante kitaya nga supply sa tubig diri sa may Iloilo City ka K5 Ted. I hope nga ma-address ni dayon sa aton city government officials kay this is a serious problem K5 dyan that you have to nga ma-solve dayon. And one of the basic needs gidadan ka K5 Ted is ang tubig gidya ka K5 Ted. Hindi ka kahula kung may katubig, sa balay nga daan, may katubig. May negosyo ka, mano kabe. Ining mga automated teller, automated ATM, di ba? Ning mga laba ka lang bla K5 dyan, no? Sa laundry shop na hulog-hulugan mo lang. Or ang water refilling station, subong. Very dependent sa tubig and this is already a serious matter nga dapat ma-address gilayon sa aton nga mga city officials sa K5 dyan. Yes, K5 Ted. No? So, dugang lang update kay K5 Ted about the water situation there is sa may Iloilo City. Bulaan mo paliog reaction sa Mayor Treñas sa pag-aresto kay former President Duterte? Yes, kay K5 Ted. Sa orinde. Sa Roman pabati ta? Yes, kay K5 Ted. Sa kung galito, sa may may intertown basketball tournament sa Pasay. Ang do or die game kagabi, Dumangas versus Pasay City. Daog ya Pasay 85-65, 20 points. Si Jeffrey Espinosa ang player of the game, 22 points. Sa Pia Kampang to Barotac Nuevo kag Tigbawan na may do or die game anto sila lang taon tabi kay sadya man to dyan no? Sa Pintado si Pasay to may basketball game to sa March 15. La City. Piton ka to ni Kid Yambao. Kala mo si Kid? Ang doon sa pagkabata daw, member ni siya sang hashtag si Kid Yambao kay 510 sa Showtime nga nagasaot-saot. Mo na si Kid? Oo. Pito nakautos balay mo Sa March 15. March 15 na? Timing kay day off. Day off mo? Kid? Balay ni Jenjen dahil man lang sa may kuhan sa Luyan? Bukot Luyan na mo? Bangga German kami Barangga German Bangga German. Bangga German roll Mabete si Jenjen taga Bangga German daya. Dahil sa iwi bla. No, tiyo na diyang German. So si Kid Yambao mampang kontra sa
imaw na pa si City Selection. Si Paul Salas, kilala mo si Paul? Tido taga-Dueñas man na sa? Si Paul Diada, gurok lala mo. Taga-Dueñas sa si Paul Salas? Oo. Ano gaya? Taga-Dueñas sa taga-Poblacion. Doon pa rin Kiana, gilang ka mo. Taga-Kaminakan? Taga-Poblacion do. Ang route sa Poblacion ano? Poblacion B. Tira? Poblacion B? Oo. Tana to ka pangilamon sa balay. Tana to ka maintain to ka hilamon tong damol sa balay. Si Paul Salas, imaw ng Iloilo Teen Models, mabasket sanda, All-Star Celebrity Basketball Game sa Pasay. Ikaw ni Pintados to sa 16. Domingo, no? Oo, ang highlight. May kwanto? May basketball game. Kid Yambao, #Kid Yambao, imaw ng Pasay City Selection, kontra na Paul Salas, Iloilo Teen Models, kay sino ka? Sa Madaog. Amalon mo si Kid. Kid, pito mo to si Juan Jinjin, bata ni nung Pusoya. Yan sa Bangga, German. Ag sa March, ginalawag ta dyan. Manamo durog ka pamati to sa Pasay, Dueñas. Si Ma'am Betty Solosyo ka pamatik ni mo. Tubog na si Ma'am Betty, ha? Good morning, Ma'am Betty. Ma'am Betty, ka pabati-bati day kakwan ka ng ano gani. Libre nga pamahaw. Libre nga pamahaw. Abi dahae ka dyan, Ma'am Betty. Si Ma'am Betty, si Papa mo Bebo Solosyo, si Sir Mike Malones, si Chris Kaikong, Nini Chris Kaikong, Mark Cortiliano, Baudoro sa naglig pamati. Dahil ang ipang liso ni Ma'am Betty. Kag sa March 16, may sweet notes. Mabalik na may sweet notes to, ha? Ikaduhanan ni K5 data, balik nila sa Pasay. Sa may Pasay City Esplanade man? Oo. Ano kanta na ka dyan, Jen? Actually, K5 sorry sa mga fans sa sweet note. Hindi ko familiar kay K5 Do sa pagkabalota, do gano'n sila kay K5 ang do mga revival nga original nga kanta. Oo. Pero hindi kita fan or hindi kita familiar sa sweet notes. Do nakilala ni sila kay K5 do nabalaan ko lang ni sa nagkadto na sila sa Pasig nga do damo gid kay K5. Oo, tapos sa may Capiz man dito man pag may event man sa Capiz dito sila kay K5. If ever I fall in love again, hambal ni Ma'am Marisa lang kanta. Desi May, Jocampo Bako niya, hello, ihada Jen. Si Sir Ronelo Gare, nga taga-Pasay man. Salamat kita K5 Jen. Sige, K5 Ted, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na nakadito kaskapa kay ni K5 Ray. Espeha umalay nga palang gid ang taga-Pototan. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. You have taken account of my wanderings. Put my tears in your bottle. They are recorded in your book. Nahibaloan sang Dios ang akon pagkatublag. Ginatandaan niya ang akon mga paghibi. Ginalistan niya ini sa iya libro. Psalm 56 verse 8. Ang imo gugma kagatutom Ginoo indi matakos. Mas mataas pa ini sa kalangitan. Your loving kindness and graciousness, O Lord, extend to the skies. Your faithfulness reaches to the clouds. Psalm 36 verse 5. This is the word of God. Mambing PSJ, First Restaurant, Akasha Eatery, kay Ma'am Malu and Ma'am Mirna Lago sa Dilarama City Proper, Ma'am Desi May Jocampo Bako, thank you. Ma'am Laura Subagaysay. Ang oras alas 9:01 sa aga. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. See you Ruman sa Ruman Duman. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan.
sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita.